Kalalaki nga kabahin sang isa ka indigenous people's tribe sa banwa sang Salvador Benedicto Negros Occidental nagbago ang pangabuhi bangod sa mano-mano nga pag-obra sang manamit nga pasta sa Bacolod. Sa edad nga 22 anyos, madamo sang handom si Revil para sa iya pamilya kag anong kamakauturan. Ang iya magdugay ng ambisyon mapatapos sa pag-eskwela ang mga manghod. Butang, naging pakamayo sini nga talikdan ang obra sa bukid agun magpasimpalad bilang isa ka cook. Kaya amo man handom ko man sa amon nga bilang IP nga may makabulig man sa amon, nga may makatrabaho man nga mabulig sa amon kay amo na pigado man kami tos baboy. Isa ini sa ginabuligan sa isa ka non-government organization nga natuon ang pagtibong sa pangbuhi sa mga indigenous people. Ilabi na sa Bukidnon tribe sa nabukid nga bahin sang banwa sang Don Salvador Benedicto sa Negros Occidental. Happy man eh. Sige tungod kay makabulig man sa amon. Tapos mo natin salamat ko kay Ma'am Lucille, kay Chef Inan, sila nga nagiguligan ko nila nga makatrabaho mo ni tawhay. Ang tribo sa mga ata ang ginatudloan magbuhat pasta from scratch. Sila mismo ang nagamasa sang preska nga pasta agon mangin mas manamit kag mas saboroso. Well, basically, our main goal talaga is to help out sa mga like data people. But at the same time, as a culinary, we want to teach them how to the basics lang. No? Kasi makita mo sa booth, di ba? Gumagawa sila ng pastas. So, then parang magbigyan sila namin ng hanap buhay. Ang utod sini nga si Dondon, apisar nga duha lang kabulan nga nakatuon, sa ulado na ang magdiskarte sa kusina. Damo ko may na-realize na mamuni nga mga lublahon. Damo ko may matangkan. Ako nang kabulan sa kanan ko, para man sa akon nga, future. Inspirasyon sa mag-utod ang ilang mga ginikanan nga parehos nagaobra sa kampo, kaupod sang ila tribo. Kung ano niya lang na, sige niya lang na, basi kung hindi lang niya mo lang niya maabot, basi siguro sa pag-ipista, fermenting na lang. Para naman sa mga project heads, bugal sa ilang grupo nga mabatak halin sa kapigaduhon ang mga IPs nga nagakinahanglan man sang pag-ulikid nagikan sa gobyerno. Tuyo man sa mga celebrity chef nga mas madamuon pa mga parehos sa Dondon kag Revil nga mahatagan sang life skills parehos sang baking, cookery, kitchen dynamics kag mangin entrepreneurs agud matap na ang kapigaduhon kag ang gutom. Kaupod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, kag ining akong short docu.